Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! One song, Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Distansya. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
Pagalingon, niya kahapon na nun, para sa itong salima palangga nga mga tagpalamati, mabulubog na nga itong bugos nga adlaw. Ha? So, sa siniman nga hapon, sa itong pagpangalagad sa This Is My Life, karon iya nga adlaw Huwebes, Siyempre, just siya sa tuig 2000. Wow, kaban, di na sa atong sa mga inadlaw. Kung halos pa lang ba, wala di kita iya makahibalo, no? Doon hindi lang niya mapaktan, pero ang kadasigon sang atong sa niya pagligad sa mga idladlaw, hindi nagid naton mapugan. Very titawe. Sila na lang kaadlaw gani ang atong sa ni countdown. 99 days before December 25, Christmas Day, and 106 days before 2021. Anhon pa ni Biman. Kadasig sang pagligad sang adlaw. Kaya ano, Tito Wilma, kamusta lang sa mga nakapanyaga, dera? Kasi kabalugin kita subong, na padayon man kita nga nagapasig-away, padayon kita nga nagahalong, kinahanglan, hiyerdihon din naton siya. No? Pwedihon din naton si coronavirus, si COVID-19. Sa gihapon, ang aton lang panunggong sa inyo nga itong sila mga health protocols, no? Himuon din naton. Ay labi na gid nga subong adlaw, ara, pahatagay sang, ang mga wala nakakuha bala sang ilang social amelioration fund, NISAP, diba? Sa pila ka mga barangay diri sa siyudad sa Bacolod, ay maghalong kamo, that's why nga panumduman sa itong BSSD, dala kamo inyo kaugalingon nga ballpen, inyo kaugalingon nga alcohol kung may araman, kag syempre, kinanglan may face mask, kag may face shield. I-observe nyo gid ang social distancing. Ha? I-observe nyo gid ina. Kaga magluwas pag yun sila Tito Wilma sa nahambal nga naton sa aton mga kauturan nga magluwas nga nagahalong kita sa coronavirus, halong man kita sa epekto sang maulano naton nga panahon. Ay dugay-dugay hatag man naton iya ang aton sa ni update sa dalagan sang panahon kundi na si Bagyo Leon kay kainat nakagwa na to mo, di ba? Nakagwa na sa Pilipinas. Pagkatulong sa Vietnam, ang gusto kalabotan sa Vietnam, ha? Ibaluhon na. Anyway, sa mga kautunan natin, dito sa Siyudad sa Bacolod sa gihapon, ari kita sa idalong sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa nasiling natin, ang mga nagauyat lang sa aton sa ni HQP o Home Quarantine Task, amo ang makagwa sa aton puluyan, kag pwede ang makabakaw sa aton sa ni kinahanglanon. Sa mga nagapamangkot gani, Tita Wilma, na may mga dapat sila bala arigluhon sa LTO. Yes, subong pwede kita mo kasadto, na kay full operation na ang atong sila dyan LTO Bacolod. Yes, pwede kita mo makasadto na. Kag sa ito naman mga kautunan diri sa probinsya sa Negros Occidental, ay tuog gali, Tito Wilma, kay at as karan to sa CDC ang under is modified community quarantine ang probinsya. Again, extend ina ni Governor Dihan Yubong Lacson. Di ba? Yes. So, hinay-hinay, gihapon kita. Kag magpadayon, gihapon kita. Kag sa itong sining panahon, sa nahambalan ni Tita Wilma, si Tropical Storm Leon, nagkagwa na sa Philippine Area of Responsibility na ito, nagkagwa na sa Pilipinas. Kag nagapadulong siya subong sa Central Vietnam, kag ginasaligan man nga magalandfall, kag ginapaabot man nga mas pagid nga magabaskog ang iya sinipwersa sa mga maabot nga oras. Kag may posibilidad man nga mangin isa siya ka severe tropical storm category. Pero hindi sa aton, kaya aton na siya sa may Vietnam. Nag-ano siya, nag-sinampot kung maaton pa mga lola, no? Katapusan man nga na sikletahin na, in Baguio sa Kalayuon, na 269 kilometers north sa Calayan Islands dito sa Palawan. Kag dalaman niyang puwersa sa hangin, nagalabot sa 85 km
metro por hora malapit sa sentro. Kag pag madlus man nga nagalabot sa 105 kilometro por hora. Ang hulag ni Bagyo Leon 15 kilometro por hora sa direksyon ni Katundan, anuhan ni Katundan. Kag sa pagid sa Action Weather Bureau paghasa ang magluwasi na ang habagat pagid na ang habagat amo ang nagapabastog sang Bagyo Leon nga nagaresulta man sa mga pagulan-ulan sa pila ka bahin sa pusod Pilipinas karon nga adlaw. Ginbatak man ang gale warning sa Gale Western Seaboard sa Palawan, lakip ng Kalayaan Island sa may Occidental Mindoro sa Zambales kay Bataan tungod man sa mabastog na hangin nga posible iya nga baga tugasang dalagko nga mga balon. Mabungnaw ang ato mabatyagan na temperatura tungod sa mga sa mga galong sa kalangitan, kag tungod man sa bagyo, tungod man sa habagat. So, ato mabatyagan ang temperatura 24 to 30 degrees Celsius. Ay, mga wala na ito diri makita si Haring Adlaw nga nagbutlak. Pero, officially nagbutlak siya kaya naghatag man kasanag. Alas 5:37 kainas ang kaagahon. Kag, karon sa kahaponanon, hapon naman kasubong, pero before magkasisidmon karon, pang alas 5:47 magatunod si Haring Adlaw. Okay, gamay-gamay lang din niya pag-update si Tawiroma. Natungod ni bala sa distancing, no? Ang distancing din patuman from 1 meter to 0.75, di ba? 0.75. Pero damo reaction. May mga maayong nga reactions, may mga hindi maayong nga reactions, kaya posibilidad niya magadamo pagid madasig ang transmission sa coronavirus. May ara man nga okay para sa ila tungod puno sa ila magadugang ang number of passengers, ang mga transportasyon, ang mga pasahero ng mga selesyan. Ang pagnubo sa distansya sa tunga sa mga pasahero sa mga PUV, delikado ina kung may asymptomatic na pasyente. Dan, isa na kareaksyon. Kaya ginaging tindugan din ni health expert, Dr. Tony Lichon, na sunod sa hindi dapat ipatuman ang mas magipot, mas magamay na distansya sa tunga sa mga pasahero sa mga PUV. Kaya hambal niya, saling niya, nagasalig hapon siya, napamatian ni Presidente Rodrigo Duterte ang opinion sa mga experts. Ang paasahag sining health expert niya, ini nga si Lichon, niya hindi makabangon na ekonomiya ang atong pungsod tugtog nga hindi makontrol ang paglaptas ng virus. Dapat bigyan sa iya nga kontrolyon anay ang paglaptas ng COVID-19 antes maghimo sa mga pamaagi para nga amat-amat man makabangon ang atong ekonomiya sa pungsod. Kag tungod man sina, niya hindi naman guro kinahanglan pag yan nga dugangan ang kapasidad sa mga PUV para nga mas madamo nga makabiyahe yan nga mga damo na makasakay nga mga pasahero, mas madamo ang makatrabaho kay kinimang salakyan na kag makabulig sa ekonomiya sa aton Pilipinas na pero hambal ng dito amo lang delikado in case nga may pasahero na makasakay positive at symptomatic sa isa na ika-public transport na iyang salakyan. Kasi siyempre, dato lulupad, gagmay distansya sa mga pasahero, dako gid tsansa nga maglatunanay. Amo nang dako nga problema, kag isa pagid nga makapadugan sa problema, amo ang katigayunon nga contact tracing in case gid man kun may asymptomatic iya nga pasahero. Pero sa update na ito from Department of Transportation, no? Hambal sa Malacanang, ibalik sa Department of Transportation ang 1 meter distance rule in public transport. Na? Padayunon anay sa mga pasahero ang isa ka metro nga distansya sa tagsa-tagsa, pulaton ang desisyon ng presidente. Ang sining bago nga pulisa na makapahagan-hagan sa social distancing
sa mga public transport ang nahambal sa Malacanang temporaryo nga suspendihon ang implementasyon ng 0.75 meter na distancing sa mga pampubliko nga transportasyon kag ibalik anay ina sa 1 meter. Amo nang ginambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa isa ka televised briefing nga ginpatigayon. Ang balya, the President may decide on the matter sa Lunes pa next week. So wait and see naman kita angot iya dera. Okay, Tito Wilma, alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time inaang aton sining mga taga-gamay lang no nato nga update man sa aton sitwasyon sa karon. Hi mga senior citizen, sorry why pa hi sa ila kaina sa kutob sa malabutan naton. Sa aton pagpangalaga sa This Is My Life sa karon yan nga hapon. Yes, sa mga kaiting naton nga mga kaislahanan, kamusta man ka mo dera. Pero sa inyo mga radyo, sa mga nagapod sa Facebook page, sa mga yes nagalanta mo sa mga updated natin ng mga balita, kag yes sa aton man website sa www.actionradio.com.ph kag ang araman sa mga YouTube. Salamat din sa inyo. Yes of the night, sinasina Tita Wilma, tub-tub-tek na alas 3 sa sininga hapon. Sa sininga bahin, anay, Tita Wilma, ang aton matakon nga lalantunon, nga aton ilingaw sa ila sa sininga hapon. Halin ka nat, Monroe, how soon? Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Okay, how soon? Halin ka, Matt Monroe, haraman sa itong sa mga palanggang mga tagpalamati sa karon nga hapon. Yes, sa aton man mga late tuners, si Tito Wilma, din na kita tugtog-tag na alas 3 kaya karon nga hapon. Relax lang, mabalik pa ako. Nakapagkatapos man sa aton, commercial break.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongres. Basta washing machine. CS Manufacturing Corporation. ISO Manam yaw tayo na sa itong sunima palangkay ang mga tagpalamantingan ko po sa itong nila sa FB Live. I can hi and hello sa inyo, na? Kay Fidel Toglio Ortega, hi. Nice to hear you once again to Wilma. Good to see you. Sorry ha, na-mislo ko lang. Nice to hear you once again to Wilma. Good to see you. Halin kay Fidel Togle Ortega. Alcalixto, hello, Auntie Wilma from Bago City, sa tanan nga mga taga Bagueños. Guro ang inyo, dira panahon, maulanon man, so mabulubog now, nga hapon sa inyo. Kay Mileli Oligo, good noon, tawe live naman sa imo sa This Is My Life, Mr. Lily Oligo. Kag pa-shout out naman sa misis ko nga si Annalyn, kag sa mga kids ko nga Sanday James Philip, kag Alana Grace. Thanks po, Ma'am Wilma. Sir Al Calixto. Butchoy, okay ko no sila ni Butchoy. Salamat, kid. Kag Miss Jean Officer, thank you, kid. Good afternoon, Tito Wilma. Kag yes, salamat man sa imo. Kag Arisha, relax ka lang da. Okay. Kay Borny Magwad, good afternoon, Tita Wilma. Please greet Tuto, Bibing, Kagping, diri sa La Carlota. Nagapamatigid kami sa imo. Miss Heaven, mayong hapon, Miss We. Kamusta na? Okay ka lang? Pamo ka na balaw? Girlie May atong Salazar, mayong hapon, Tita Wilma. Jude Galis Macawili, good afternoon, Action Tito Wilma Sugiton of This Is My Life of Action Radio Bacolod Easy AM. Purtigin niya kalawag-lawag sa imo, hindi ko na dear mabasa, kaya nga tuntay maubos lang dira, ha? Say sorry lang, kid. Maria Luz Grijaldo Macunat, hello to good afternoon, watching from Candumaraw, Hinigaran. Stay safe always. Sheila Alagos, good PM, Tito Wilma, madamo gid nga salamat man sa imo, na? Lani Mistokwa. Mayong hapon, Tita Wilma, watching live kami sa Isabela Negros Occidental. Happy listening lang sa Oyang Gurin family, kag Baricar family sa, Makilignit. Nandito na sa Isabela, Makilignit. Mayong hapon lang dira sa inyo, salamat man. Kag sa Isabela, mayong hapon lang dira sa inyo, tanan. Alaman dira sa day Nanay Dayin, sa day Mami Pilar, sa day Mami Diana Consolacion, Daddy Boy, kag si Ophelia Garcia. Tingob na sila. Leiden Navarrete. Good. PM Action Wilma. Tamyaw ko anak ko. Kay Hasildo. Kay Hasildo, happy birthday. Sang Pulupandan, Von Ryan. God bless us all. Okay. Paul Charlie, Tita Wilma, ginapatamyaw ko sininang Panang Villorante. Happy listening. Halin kay Tuling. Tuling. Halin gadya kay Tuling. Kanami, balaw. Tuling nga bunga sa Sarisa. Daw mamukuha na bala. Cecil kasama. Hello, Tita Wilma. Shout out. 888 admin staff. Gapamati subong. Thanks, gid. Stay safe. So, sa admin staff sa 888, hi and hello sa inyo. Salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma sa karoon nga hapon. Miss Cecil kasama, thank you. Ani Bongan Siso. Ngayong hapon watching from Kuwait. So, good morning para sa imo. Good afternoon diri sa Amonan. Indemel Churita Ferrer. Thanks, kid. Mayong hapon sa imo. Pamo ka na. Pa-shout out, Tita, kay Marcel Basera sang Himamaylan, pamatigid subong sa imo. Salamat, kid. Liza Diaz, maulanon nga hapon, Tita Wilma. Pakitamyaw kay Ray Ann Kandong, Ate Josie, Judith, Nancy, and Ate Lulia. Thank you and stay safe, Tita. And of course, my dear
Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy listening to Gamala family of Inayawan, Kawayan. Keep safe. Take care always. Godspeed. See more. Yeah, sorry. Godspeed. Okay. Isugpon pa ka may heart pa mo kan prayer. Thank you, ma'am. Kay Ronia Jucadin, Nandupina Ara, kamudira. Salamat man sa inyo. Kamusta lang? Mayong hapon lang dara sa inyo tanan. Kag maghalong-halong kid, na? Nanay, hi and hello. Kay Chay Bibing, pamo ka na bala. Kay Chay Bibing, kay Nanay Lina Binet, ka pamilya Jucadin, Hilborion, kay Nanang, Manana Adelaida sa inyo. Dara mayong hapon. And of course, kay Danilo, kay Lydia, kay Bunini, Noela Argilion, sa kamusta na, tutualan? Okay, dasig lang na, pila ka adlaw. Okay, kita ay gina. Okay? So, stay safe man and stay healthy. Kaon lang maayod sa mga utan, mga masustansya nga pagkaon. Painit kun agad, sigla na maumpawan. Hindi ba Miss Malu? Yes, kay Nining Malu. Good afternoon lang dira sa inyo, Tuto Larry. Salamat, Gid. Okay, dugay-dugay naman dugang sa itong sining mga greetings, ha? Okay. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga Sinaka po. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang sulat na basahan ni Tito Wilma karon nga hapon. Ari di sa ginauyatan nato sa atong cellphone. Kaging pagi sa nga atong sa nila to sender sa iya Facebook account. Pakadto sa account man ni Tito Wilma. Na? Gapatawag ini siya kay Lan. Kagang mensahe ni Lan kay Tito Wilma Regasiling. Dear Tito Wilma, hi lang sa imo, tita.
Kag kumusta? Kabay nga safe and sound man ikaw sa subong nga pandemic. Kami Tita Wilma, ari man lang sa among bala. Avid fan, mugid kami. Damo ako sang nabatian ng mga advices salin sa imo, kag damo man ako sang natunan. Ako gali sila sang mansilingan Bacolod City. Tito Wilma, abi mo, nakanobya ako galing online lang. Nakilala ko siya sang sige-sige ko search sa mga site na pwede makamit sang girl. Primero, natahap pa ako. Ay basi bala into anay lang ang online relationship. Abaw. Ginahambalang gani ko sang ako nagulang na babae na untatan ko na kay basi intuon lang ako sang makilala ko online. Nagahuo ako, pero wala ako namati sa iya. Hindi gihapon ako sa pag-search. Hasta nga may nakita ako na mga gwapa. Basta mga Pinay lang sa akong pag-search sa site. Sila nga, hindi ko na pag-ihambal pala may trio sa iba. Halin sa letter A to Z, tani, sinuon ko. Pero kadamo sa naka-line up ng mga babae na gusto manilala. Kaya nag-decide na lang kung magpili sa unique na ngalan. Ilang Pilipina di bala ang dating? Ang napili ko, abi mo kung ano nga ngalan kita? Liwanag. No light vida. Liwanag. Okay. Kung tanawon mo, sa akong pag-search, timing man, timing man, sa ako na batsyagan, ang iya itsura. I think, nga, magkakilala kay Gigi. Gani, ako ang naghimo sang first move. Ginchat ko siya. Primero, pabatsagan ko nga daw nagainto anay lang. Galing, sang may gin-mention ako, nga mahilig ako sa music. Timing mga, nahilig man niya, ang mga nagustuhan ko. Gani, permi kami, nag-chat online. Sang ulihi, then reveal ko ang akong real self. Pag-amuman siya sa akong Tita Wilma. Nag-enjoy ako na 4 months na kami. Sadyaman, everything seems to be fine. Dahil may gusto tani ako nga matabo. Gusto ko tani nga personal kami nga balisitaan. Pero, daw hindi pa siya gusto Tita Wilma. Diba hindi ko no ako magwapahan sa iya sa personal. Nagadali lang siya ako no sa negosyo. Piling ko dako gid ang chance na makita ko siya in person. Galing, wala ko kabalukon, wala seryoso siya. Ya kanina. Mag-on na kami nga diba. O kung basi bala Tita Wilma, akta lang sa online ang amon relationship. Pero feeling ko na in love na ako sa iya. Ano ba lang himuon ko ta?
para makakita ay kini. Problema pa subong ang pandemic. Mamati lang ko sa imo, Tito Wilma. Salamat gid lang. Korte ng mga anak. Anyway, sa imo lang. Thank you, gid, no? Salamat gid sa imo. Salamat sa imo, kag maayong hapon sa imo. Na feeling ko doon nalingaw ka lang kay sa mga nakaligad since March, ali nga na lockdown kita. Tapos, again, kung magkakamention kung gawar ka or estudyante ka, whatever, no? Basta single ka, ha? Basta single ka. Importante single ka. Kasi basi kung hambal ka lang na ikaw ang intuon, gali ikaw manghinto, no? Hindi kawan lang natin, ina. Ha? Ang aton lang ginakita sa imo is nag-worry ikaw, di ba? Nag-worry ikaw. Basi may mga changes kung kamo magkita ay kaya ga-worry man ang girl nga basi kung magkita ay kamo personal hindi ka magupahan sa iya doon mo ka na ba lang, di ba? Pero sadya lang hindi kay kung sa chat lang niya daw ara din kiso nga intulinanay mo, di ba? Doon kiso sa chat si chat mo lang mo why not try mo nga mag-video call sa mga duwa para makita mo siya. Subong nga panahon since nga pandemic pa kita, nothing to worry dear, na? Kung hindi pa gusto sa girl nga magkita ay ka mo personal nga mag-meet ka mo, kahit subong pandemic mo, COVID mo, kung di mo siya ga-star, kung di mo siya sa Bacolod, daw may chance pa adi, na bisa nag-high and hello lang ka mo sa layo ay, bisa may distance pa, kaya ginapa-observe kita sa social distancing, okay lang. Pero kung ato siya sa mga iban nga syudad, iban nga banwa din sa Negros Occidental, may kabudlayan, di ba? Tungod kita, iya din sa Bacolod under MSCQ pa kita, na? Una-una, tandaan lang natin, nga delikado, pakit hindi pa tapo, hindi iya magkagwa, magkapasayan siya. Ikaduha, basta ba lang hindi pa siya ready, no? Basta hindi pa siya ready sa relationship nga nahibaluan na sang tanan, nga mahibaluan sa tanan, mabalaan sang tanan. Ha? Isa, duha, tatlo, mga damo, mga reasons why mo, di ba? Damo sa mga istorya, kaya basi ka tatlo, basi ba na pareho mo man nga kabala ka siya o nag-worry siya, nga basi intuon mo lang siya, kasi ikaw may ara ka man sa tahap mo, may ara ka man nagasulod sa tansar kag sa heart mo nga, ay basi intuon niya lang kundi, basta hindi na tuod yan, ginapanghambal sa akon, ay ikaw yan lalaki, siya ya babae, di ba lang? Man, amoy nang mabudlay dira. Dapat i-consider mo man ina, na gani, mas maayo, pabayaan mo lang siya anay, na? Go lang, nga mag-video chat ka mo, ang imo excitement na makita siya in person, okay lang anay, since pandemic pa, no? Kulasa nga siya ang masiling namin guro magkita ay pa or basi pwede ka makakadto sa amon or mangit kita somewhere, di ba? At kay kabudlay, kung ipamilit mo, ang gusto mo. Ikaw na maghaga-insist sa iya, kulasa. Amo na siling naton, balakon sa mga bunga pa, sa nga puno, sa kahulata nga maluto. Hindi pagpilita nga posisyon, hindi ka ba mabudlayin ang maaslong or mapait, kinahanglan matamis, di ba? Padayon na, namayo na iya kung sige-sige lang ang inyo chat nga duwa, na? Simple lang ang himuon mo. Kabigon mo siya nga daw friend sa karon. Kung yes, ang inyo relationship, let's say online na ginman, ginbato niya ikaw as boyfriend, ka-girlfriend mo na siya, online lang, pabayaan mo lang anay nga mo lang na kag pabayaan mo man nga mapamatud-an niya nga love mo gid siya, na? Hulata ang gusto nga tion. Wala imposible. Kag yes, magkita ay gid ka mo in God's time, di ba? Sa husto nga panahon, kung kamo magatabuay kag magkita ay gid personal kag kung kamo gid sa tuod-tuod lang. Mapakita gid na iya kag magkita ay gid na iya kag kung kamo gid nga duwa. Si subong si imagine lang, nga nubya mo siya, or something nga amo sila. Ha?
hindi maghagay ka pangalisod. Hindi man na dapat naton dapat kalisdan. Hindi naman na dapat naton problemahan. Kundi pabatsyag mo lang sa iyang ara ka man nag-care, habalon mo lang siya pero ni halong lang, kinanglan sa healthy ka man, kag hindi ka magagay pa sayang-sayang, tungod sining coronavirus sa pang COVID-19 sa karon, nga tama gid ka budlay. Para nga si kung kita ito sa ulihiya personal, kundi wa itaya problema sa iton ikaayong lawas, healthy kita nga duwa. Di ba na? Lan? Okay. Alas 12 si Ultra Action Radio Philippine Standard Time. Tutulan, ari ang ambahan nun, ngayon muging pangabay from Jury. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards. Dreaming of you from Jury. Alin na kay para na kay tutulan nga nagpangabay gusto nga muli nga ambahan noon.
So sa inyo tutulan, salamat hit. Kaga sa iban man ako ng mga palangga, ng mga tagpalamati kung kamuman ng istorya sa kabuhi, nga luyag ninyo i-share sa itong sa mga palangga man yung mga tagpalamati nga nakahatag sa inyo sa leksyon o kung inspirasyon man. Problema nga luyag man ninyo pangayuan sa personal na opinion o kung advice ni Tita Wilma, pwede kid, ha? Pwede kid, isulat ninyo sa papel sa ipadala din sa This is My Life, DYEZ, Action Radio, Will House Building, Burgos, Luzon Street, Bacolod City. Hindi ganit para mas mahapos, basta may ara ka mo Facebook account, pwede gid ninyo ina padala sa ito man personal iyang account, ha? Pwede gid Tita Wilma, di ba? Search nyo lang atong personal account, Wilma Antutina Sugaton. May send message. Pagkatapos, click nyo lang, type nyo, padala nyo ba itong ina ni Tito Wilma? Ha? Amo lang na iya kasimple sa pagpadala ninyo. Kan para nga mag-share man naton sa iba naton ng mga palangga man ng mga palamati. Nga rin po sa ito na every afternoon there is a This is My Life. Okay? Yes, Tito Wilma. Kagsa ito naman din naman nga kauturan ko nagka-problema kamo sa inyo mga arthritis o kondrayuma. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalan. Okay, sa ito na naman mga kautaran sa liwat mayong hapon lang dara sa inyo sa mga nagapod sa itong sa sining hapon. Yes, kay Marite Felazario Hava. Hi, hello Tita Wilma. Hi lang ko. Kay Mama Lorna Hava. Tara si Mama Lorna Hava nga nagapod karon nga hapon. Kay Papa Rolando Hava nagapamatigit. I love you all. Amo na yambal. Kay Rose Guevara. Hi man. Kag Tito We. Daligid lang. Kay Lourdes, kay Lourdes Basto, kay Nunilon Bangis Gidia, no perti. Kay Cecil kasama, pa-shout out tita kay Marchel Basera, yes, tapos na ina kaina. Kag nabasahan na ina ni Tita Wilma. Hingagaw gid ko. Tita We, hingagaw gid ko kay basi malate ko, ha. Blooming naman may Tita We. Good PM lang dan. And God bless you to Tita Virginia San Antonio Alpinda. Nga adin ikaw naghalin. Naglagaw ikaw. Butch Choi, good afternoon. Kag syempre mayong hapon man dira kay Christian Monterde. Mayong hapon sa imo, Christian. Kamusta lang? Halong-halong man gid. Jude Gales. Yes, good afternoon man sa imo.
kailan ni Miss Tokia, yes na nabasa ko na kaina, no? Salamat man doble ng imo padala. Okay lang na basta makita lang naton. Kag yes, Tita Wilma, mayong hapon lang dira. Kay Nanay Maming, or sa kuno ga pamati. Salamat gid sa imo kag mayong hapon lang. Kag subong man kay Inday Chen, thank you gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Chen of FV, good afternoon. And thank you kid. Okay relax lang anay. Karon naman aton sa ni greetings, okay? Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa... Hadto kita sa aton ma-share sa aton mga palangga ng mga tagpalamati sa sininga hapon. Para ni sa mga OFWs, kay sila experience gini nila sa Middle East. Kilala ka mo dates? Lagko na siya ang dates, abi mo great. Lagko liso sa sulod. Pero namin ni siya, kagali ang dates, pangontra ni siya sa hangover, kag sa mga nag-experience siya sa anemia. Ang date group, sa karon kabalo kita kadamo-damo sa aton mga OFWs nga nagpalauli diri sa aton sa Middle East, hindi ginaya malikawan nga istoryahan ang ilang mga sini na experience siyahan dito, no? Ang mga masadya, ang mga masubo nga mga istorya sa ilang sinikabuhi. Kag hindi man nila malikawan nga may istorya na tungod sa isa ka bunga, sang tanom nga wala diri sa aton sa Pilipinas. Ang date group. Ang istorya. Di ba barato lang na tatuod kuno mo, tuod, gamang si tawe, tuod, pero may kuno. Barato lang na kuno tuod mo, dado mo na. Pero, yes, oo, nakasilaw kita kay ginasya man sa aton. And of course, sa brother ko, thank you din, no? Ang istorya, may baluan nila nga ang date fruit, staple food ina dito sa Middle East. Pag ibalik sa atin ng staple food, pwede rice, corn, di ba? Mga muna something. Si dito sa ila ang date fruit, isa man ina sa mga staple food dito sa Middle East. Kag kung ikumpara diri sa aton, amo na nakambal ni Tito Wilma, bugas kag mais. Both silingon regular nila nga ginakaon ina.
Kag ina man mismo ang pagkaon sa mga taga Middle East. Kitungod man dira, may damot sa mga OFW ang gani, likom lang sikreto nga nagatago. O kung yes, gina-set aside nila ang date fruit para man kauno nila kung sila kung sila bala makasalapo sang amo nga hindi nami batasan na hindi tuya hindi bugas mo ang hindi bugas o kung kanon ang ila to dapat kaunon lain yang pagkaon nila to lain man yang pagkaon naton nga mga Pinoy so amo na nga ginatago Manila tungod nga kung makita ina sang ila mga amo kuhaon ina sa ila kag ihaboy ay gali ang pagambal niyo sa tituod ka pero kung ang nakita sang amo date fruit man may na hindi bugas sandali sa ato haboy mo bugas tapos ka na kung makita sang ila amo date fruit nga ginatago mo pabayaan ka lang nila na kung taguon na sa OFW okay na para sa ila dako ng ila pagpasalamat dako na ila yung pagpasalamat kag puwerte gina yung pag nila sa mo sila nga prutas yung pagdayaw ang fossil records ng date na sila nga nagla sang una nga hindi magsobra sa 50 milyones katuig na nga nakaligan. Amo na sa nga nahambal bala nga amo ini ang una nga nakita sa Middle East kag amo ini ang ila ginakaon adlaw-adlaw. Paamo ka na bala. Wala sang iban nga prutas sa kalibutan nga ginatawag nga amo sila kundi ang date fruit bigla. Amo na sila nila nga date fruit ginakabig nga fruit of salvation nila. Hindi ka lang hindi lang niya sa gutom kaluwakson sa date fruit mo. Kaya nga po, hindi ka man niya nga luwakson sa madamong nga klase sa mga masakit. Pareho sa mga Tita Wilma. Hambalo. Osteoporosis. Kaya nga nagapabasko ginasang mga katulanan. Amo na nagaserbi nga bulong sa mga osteoporosis tungod sa kombinasyon sa minerals nga magnesium kag copper nga ra mismo sa date fruit. Kaya takon mo na. Ang date fruits pag yan, ginabuligan yung mga tao nga, ginabudlayan nga makapagwa sa higko sa ila sinilawa. So, ang gina-constipate bala, nami na siya yapang papupo. Kag siyempre, makabulig man ina sa mga may heart ailments, mga may masakit sa corazon. Nagapataas sila sa potassium, kaya date mismo, nagaangkon sa metaas ng content ng potassium. Kag siyempre, ginamintinar niya nga healthy ni mo heart. Inflammation, yes, nami pag na siya. Kag maya nagaangkon man siya sa magnesium, nga isa ya ka anti-inflammatory agent. Bamo pag siya ang mabuligan sa date fruit nga ini, di ba? Ang mataas nga level sa fructose sa date fruit, nagapadasig man para nga ma-digest ang alcohol sa lawas mo. Di ba? Kaya, syempre makabulig pag i-date sa mga may hangover. Kung sobra-sobrang ino pag-inom sang alak. Nami na siya sa mga palainom. Pamo ka na bala. Hayo, may mga mabaklan man na diri sa aton. Di ba? Ara na nakapak. Pero try nyo lang. Try mo man nga tilawan ng date para mabalaan mo nga ang istorya gali sa mga OFW na tungod sa amoy nga prutas ay makadalayaw. Ay, tuod din man. Sa mga wala pa, pero sa mga nakasilaw na kanang eksperyensya, iba na yun, hindi na magtando gani, di ba? Kaya kadalag ko man sang liso sa sulod. Pero ang epekto sa aton, ikaayong lawas, dako gid ang aton pasalamatan. Okay? Yes, Tita Wilma. Ano problema? Kung problema mo, kwarta? Gusto mo mag-loan ara sa Golden Sun Finance Corporation, ay rekomendan ni Tita sa imo. Kung anong gusto mo nga loan, inquire ikaw sa Golden Sun Finance Corporation. Pwede ikaw maka-text o kung makatawag sa cellphone number. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya
ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Okay, ada man gali nagawpod sa etot karon nga hapon si Miss Margie, yes, Miss Margie Haneva. Good afternoon lang. Thank you kid sa pag-upod kay Tito Wilmaya karon nga hapon. Kay Jose Moncal Torilla, good PM. Monitor lang mi Tito We. Kay the Rose Guevara, yes. Kay Maria Luz Beraldo Magcuna, great happy birthday. Angie Adolfo Miranda celebrating birthday today. Thank you so much. So happy birthday, Angie Adolfo Miranda. Hello, Tito We. Hi lang ko kay Mama Lorna Hava, Papa Rolando. Yes. Yes, salamat kid. Kag kay Tuto Kim Jukadin. Yes, salamat kid sa imo Tuto. Nama yung hapon lang dira sa imo. Kag kay Marlene Inyong. Good afternoon sa imo Marlene Inyong. Mel Churita Ferrer, kay Marley Gonzaga, thank you kid. Kag kay Heaven. Yes, Miss Heaven, kamusta na to? Teresita Quinto, yes, kay Raimundo Villesa, kay Teresa Macapagal Olarte, hi. Kag yes, Inde Maria Luz Grijaldo, thank you man. Kag magluwas pagid sina. Hi and hello lang sa inyo. Manang Perla, yes, mayong hapon lang, no? Salamat man sa inyo. Kag ara man si Inday Gingging, hi. Gingging, kamusta na ikaw? Salamat gid, na? Okay. Yes, Tito Wilma. Kay Nanay Pransing. Okay. Ari lang din si Tito Wilma. Always man. Kay Miss Jane Candido Heldore. Good afternoon mo. Salamat. Mayong hapon. Kay Alma Gonzalez Posesyon. Salamat man. Yes, kay Inday Wilma Cabarles. Action Wilma Tamyaw lang liyaw kay Clariza Meets ngayon ang Blues ko gatanaw siya TV. Okay, basta ara ikaw panyagaya. Okay. Tapos sa si Tita We panyaga. Salamat gid sa imo. Balikan ko lang na karon kun may time pa si Tita Wilma. Relax lang ka mo dara. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala
inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balance. Now, ano gani? Ang dali lang ginagtas ko mag-horoscope bala may nadumduman si Tita Wilma na antes sa atong sa horoscope nadumduman ko ang bao daw gaslik di subong ang Rino, no? Ang Rino liver spread na Rino liver spread sa Tito. Popular na yung liver spread mo. Hindi ka nag-wonder ka lang na-include na siya sa listahan sa Food and Drug Administration at FDA, unregistered. Pinsaroon mo bala ako, nagmadumduman ko, di ba? Damit na siya ipalaman sa tinapay, sa sliced bread, pan-Amerikano kung sa ito, sliced bread, di ba mo na? So, kung ikaw mahilig ka magluto, kung gusto mo manamit ng spaghetti, butang ibala sang liver spread. Or kung gusto mo magluto sang karni prita or bakarita, man, butang ibala liver spread, kay manamit inasa. Tapos na mo na subong ay nagwa, gani hinay-hinay kita mga anak, hinangnan, o si saong gidanay nato, na nato man, actually, personally, nakagamit man ko na gani mo, galing subong wala na. Kaya wala tayo nung bakal, kag wala. Okay, na kagano sa ito sa ni Howard Scope, karon niya nga adlaw, Huwabes? Yes, City Hombre just shouted to Igdos 2020, pero happy birthday! Sa liwat sa dimension ko kay ina nga mga celebrators natin, happy birthday sa inyo.
Halin sa pamilya sa Action Radio. Happy birthday dira sa sumag ka Miss Jane Candido Teldore. Happy birthday sa imo. Enjoy mo lang imo nga selebrasyon sa karon iya nga panahon. Hinay-hinay lang. May saluhan lang pamilya, okay na. Papasalamat na. O nahoy na to ng zodiac sign ng Virgo. Ang mga Virgo, Tita Wilma, amoy ni mga natawag gusto 23, tutog si Siyam de 23. Yes, Virgo. Dumdumon mo ang leksyon na nakuha mo sa nakalikan. Kag i-apply mo ina, gamiton mo sa sitwasyon mo sa karon, kag makadugang gid na sa imo ihibalo. Sa imo profesyon o sa imo trabaho. Gamita ang imo kaalam para makabulig ina para sa imo kag hindi mo pag-ibutang sa kapamakan ng iban. Ano na siya, Virgo. Maswerte. Tawit tayo munong. Maswerte mga numero 26, 2 sa 31, 45, kag 54. Violet is your lucky color. Sa mga Libra, yan sa mga Libra, mga nitao si Siyam de 24, subsubog sa 23. Libra, congratulations. Amat-amat mo nga naangkon, no? Amat-amat mo nga ginaangkon sa karon ng kadalagaan. So, hinay-hinay lang, ha? Hinay-hinay lang. Kag, padayon mo nga mabatsyagan ang katamis sang bunga sang imo pagpaninguha. Magmangin maalwan man ikaw. Maswerte mo nga mga numero Libra 21, 15, 35, 42, kag 53. Lucky color, red. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, mga natawag Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Wow! Mayo din pa matyaga ni Scorpio karon nga adlaw. Tungod sang blessing nga nabaton niya karon man nga adlaw. Scorpio, tandaan mo lang, kung madamo ang nagadayaw sa imo, pasalamatan mo ina. Ina palatandaan sang imo kadalagan sa kabuhi. Pero maghinay-hinay ka lang. Maswerte mo man nga mga numero 30, 32, 28, 47, 53, kag 25. Lavender is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tugtog, Disyembre 21. Sagittarius, madiskubrihan mo, madiskubrihan mo ang weird na talent mo. Nga mo na maka-attract niya sa madamo nga kadalagan para sa inyo. Kung malipayon ikaw karon nga adlaw, go ka lang. Namnamin mo kung baga bala. Maswerte mo man nga mga numero 13, 29, 45, 38, kag 51. Lucky color, dollar green. Sa mga Capricorn naman, mga Capricorn na tao Disyembre 22, tugtog Enero Justin 9, dumdumon mo. Dumdumon mo, Capricorn. Kung may utang ikaw, gamay man o kundako, dapat mo bayaran. Kung hindi mo masarangan, ampuan mo istorya ha. Kaya nga, tungod dira, abi mo matinduan mo ang imo balatsyagon. So, din man, hindi mo pagpalipat-lipatan, dumdumon mo yun. Bisan hindi man subong, bisan sa ulihi, amat-amatan lang. Mga maswerte mo nga numero Capricorn, 10, 25, 55, 48, kag 31. White is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao Enero 20, tugtog Pebrero 18. Oy, Aquarius, hindi ka magpanahor karon nga adlaw, ha? Protection na imo kaugalingon at ipanainag sang maayo, especially imo ikaayong lawas. Kag isa pa, madamo ikaw sa mabuligan, basta healthy ka. Kag kung padayunon mo man ang imo pagpaninguha. Hindi ka magpanahor hambal sa imo horoscope, kaya hindi na pwede, bawal ina malasubong. Maswerte mo ninyo, mga Aquarius ng numero 30, 25, 58, 46, kag 52. Yellow is your lucky color. Una nga bahin sa itong pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa ito ng horoscope, relax lang kasi Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng mga ini.
Isang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo O may hapon lang da kay Treyus Marivic. Hi, good PM, taga Bacolod from Manila. Yes, halong da. Kag Edilaos, good afternoon, Tita Wilma. Monitor kami ni Nanay Isabel dari sa Cane Town, Victorious. Thank you, kid. Speaking of Victorious, da sa Cane Town, kinanay Thelma Mati, mayong hapon lang da sa imo. Check attendance lang ko si Inday Ophelia Galero RC. Yes, kainan na tamyaw tayo na kag-gear. Sherilyn Oro Javier. Good afternoon, Tito Wilma. Good PM. Good PM ko na happy Thursday, Tito We. Di na to siya, nadula siya. Always gid ko nga monitor. Happy Thursday, God bless. Okay, salamat gid sa imo. Kag Rosie Britannico, good afternoon. Yes, kamusta na ikaw? Kag maghalong ka man, ha? Okay. Halong gid. Wala sang malain sa tao nga nagahalong kuno. Shirley gid. Patrick Motiba, bao nga mga anak mo. Pagpalahimunong abi ka mo. No? Sa ito naman mga kauturan nila online, may reminders lang si Tita Wilma. Sa mga nag-post nila sa aton chat room, sa mga nag-post nila sa aton chat room, gina-encourage nga mag-invest sa ila, gina-discourage ta gid ka mo, ha? Hindi gid ka mo magpamati, kag hindi gid never gid dear. Kay nga para hindi ka mo mabiktima. Ako niya, pahinumdum ko lang na sa inyo. Concern ko lang na, kaya hindi man ko gusto. Bala kay mas masiling ko mo sa ulibot, why mo gikami ginaman. Hindi kayo makita ko sila sa itong chat room, na makita natin sila sa itong chat room. Kung may time ko ipang i-message ko na sila para nga hindi man ka mo bala kay kaluoy man sa inyo mga anak biktimahon mo sini mga tao nga ini, ha? Okay. Enough lang ng naanay. Juvie Monares, Rose Guevara kag kay Nining Maluyas. Thank you. Good Lord, Heya, lahay-lahay. Kag Angel Pinso Perales Placido. Hazel Domingo, kay Neria Zer, kag kay Teresa. Teresa Magkapagal Olate. Kag Marilyn Inyong. Hi. Kamusta lang? Kay Bonnie Magwad, Hong Raon, Merly Gonzaga, Teresita Quinto, Raymondo Villeza, salamat din sa inyo. Love man ka mo ni Tita We, ha? Okay, thank you, Ged. Kay Belen Salaw, Lito Barneso, kay Myla Primavera, mayong hapon. Kay Annabel Di Juan, kay Milky Patriarca, Ejegel L, kay Jimmy Caniedo de Zoon. Kadamo sa ila, salamat gid. Jocelyn Kalamaan, salamat man. Salamat gid sa inyo. Nga mga anak kamo. Okay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:58.
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag Para sa ating horoscope karon nga adlaw, yes, di na taga nitawe, Pisces na kita. Ay mga Pisces, natawo Pebrero 19 to Marso 20. Bawa namin matyagan mo subong, kay nga may blessing ikaw nga nabaton. Yan. So kung magamit mo na para sa imo kaayuhan, mag-aayuhan ka dyan. May suwati mo nga mga numero, 15, 30, 32, 53 kag 41. Lucky color, cherry red. Sa mga awis, ang mga awis na taong Marso 21 tugtog Abril 19. Di bala awis, ang pisahi ang pagsiling bala pagpa-wake up sa inyong paminsaron para may kaathagan ang tanan, kagsaksihan mo ang nagakatabu-adlaw-adlaw, hindi ka magpabulag-bulag hambang sa inyong mga skills. Awis, mga masuwati ninyo ng mga numero 30, 14, 52, 25, kag 43. Pink, it's your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus na taong Abril 20 to Mayo 20, abaw ang imo sining childhood sweetheart. Sugata mo or magkakita ay kamuguro o accidentally na makaya kung may ara ka pa na ba siya ganyan excitement, may second chance pa ay basta single ka, wala problema sa udus. Pero kung may responsibilidad ka na, never mind. May masuwati mo nga mga numero, just 17, 25, 35, 43, kag 54. Brown is your lucky color. Action Radio, Philippine Standard Time, in Punto Alas 3, ang answer ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpangamuyo, kapdinin nyo ang si Tito Wilma sa orasyon para tamatod sa COVID-19 para git sa ating tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sining nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen, Lord. Kag salamat din, no? Sa aton mga palangga nga mga tagpalamat din. Salamat din sa inyo sa pag-upod kay Tita Wilma sa kahapon sa pagpangamuyo sa ning oras sa Antarata para din sa aton tanan. Sa aton tanan, safety kag kaluwasan. No exemption. No, salamat din. No? Good afternoon, Tita Wilma. Great to tani Lolo ko. Happy anniversary kay Lola Luning from Family Dinoy. Salamat sa pag-greet, Tita Wilma. Baronski. Thank you, Kim. No, kay Ruming kay Jerome Dinoy, salamat lang sa inyo ang mayong hapon. Ha, di na ta. Kami nabilin pa ta, Tita Wilma, hingagawa, ang mga Gemini. Ang mga Gemini na tao Mayo 21, Totobhunyo 21. Mayong nga balita. Mayong nga balita, mabaton mo karon nga adlaw. May mabaton ka nga balita from overseas. Kag ang negosyo mo, mayong dalagan, nagauswag, kag ang imo relasyon sa imo pamilya, aragyan, in harmony. Gemini, magsuwerte mo nga mga numero 31, 25, 10, 42, kag 55. Blue is your lucky color. Sa mga Cancer na tao, Hunyo 22. Tugtog Hulyo 22. Aha. Ang imo bala X, ang imo nga X, nagakinahanglan bulig tanan siya. Buligan mo siya. Hindi sa kan ano pa man, kundi bilang charity. Mag-ayuhan ka pa na. Pero respetuha kung may asawa ka o may bahay ka, ha? Okay, nasuwati mo man ng mga numero Cancer, 50, 26, 18, 32, kag 45. Orange is your lucky color. Sa mga Leo naman, mga Leo, itaw Hulyo 23, Octubre, Agosto 22. The Leo, piliun mo ang mga maayong mga tinaga para malaragway mo ang imo balikanon. Mag-evolve ang solusyon even sa karon mo nga sitwasyon. Problema, matapos yan. Masuwerte mo nga mga numero 11, 26, 32, 53, kag 45. Lucky color, jade green. Nabatian na ito na itong tayo sa zodiac sign para mag-setong tag sa kahoroscope para i-agaron niya adlaw para sa ay tuntag sa man ka horoscope, Tita Wilma. Pero, siyempre, hindi nyo pagkalipatan ang atong sa ni pagpangapikapi, ha? Ang atong sa upod ang atong sa Xantone plus Coffee Mix nihingwalin sa soya balunggay kay Xantone. Xantone plus Coffee Mix. May alam ni Tita Wilma, pasensya sa wala natin malabutan. Kagangatong Bible verse for today, ayun sa Proverbs chapter 13, verse 10, and it says, where there is strife,
there is time. But wisdom is found in those who take advice. Salamat Ken. Mayong hapon sa liwat, was naman. Standby sa matahong nga drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,